Kag sa number 1, yara sa 19 tubtub 24 pesos ang range sang saka sa kada litro sang diesel sumugod buwas. Ipatuman ini sa mga petroleum companies sang utay-utay sa sulod sang 3 ka adlaw. Mga nagpasaka na sang presyo sa produkto petrolyo antes sa Martes, ginshow cost sa Department of Energy kag ginapangayuan sang paathag kun nga una sila nga nagpatuman sang oil price hike. May report si Romeo Subaldo. Buwas ipatuman ang pinakamataas nga saka sa bilisang diesel sa kasaysayan sa Pilipinas. Pero para hindi matamaan ang mga motorista, utay-utayon ini o kun amat-amaton lang. For example, para sa kumpanya nga Petron, 19 pesos kada litro ang saka sa diesel sini nga semana, pero imbis nga itingubdugang sa presyo, amat-amaton lang ini. Kung 60 pesos kag 50 sentimos subong ang presyo sa kada litro sang Petron nga diesel, buwas madugangan na inisang 11 pesos kag 60 sentimos o kung mangin 72 pesos kag 10 sentimos na ang kada litro. Sa Miyerkules, dugangan pag inisan 3 pesos kag 80 sentimos, gani mangin 75 pesos kag 90 sentimos na ang kada litro sang diesel sang Petron. Kag sa Huwebes, ang ulihi nga installment, may dugang pagid nga 3 pesos kag 80 sentimos, gani mangin 79 pesos kag 70 centavos na ang kada litro sang diesel nila. Ang gasolina naman sa Petron, madugangan sang 5 ka pesos kag 20 sentimos sa buwas kag piso kag 80 sentimos sa kada adlaw, Miyerkules kag Huwebes. Ang kerosene naman, utay-utayon man ang idugang nga 32 pesos nga saka sa sulod sang 3 ka adlaw, gani sa Huwebes mangin masobra na sa 1 kagatos kag 18 pesos ang kada litro sang kerosene. Ini ang epekto sang gamo sa Middle East sa pungsod Pilipinas nga dependent katama sa pag-import sa produkto petrolyo. Pero ang pamangkot nga abala, daan pa man nga stock ang yara sa mga petroleum companies pero kada magsaka ang presyo sa world market, nagaidugman dason ang presyo sa Pilipinas. Siling ni Department of Energy Secretary Sharon Garin, ini na ang kinaanglan nga practice sa Pilipinas ang oil companies. Ginabayaran nila ang gina-replace nga stock kung ano ang presyo sa world market. Gani ang pag-retail o kung ang pagbaligya direkta sa konsumidor, nagakaapektuhan man gilayon. It's the replacement cost. No? So hindi naman yan unang-una, kahit dumating na dito yan, ang presyo niyan, hindi yun yung price ng date of delivery. No? So mag-uusap pa yan sila kung anong presyo, may agreement sila. Pero as a practice now here in our industry, we compute it with historical of the week, no? Average of the week. Tapos yun yung ang average na yun, yan yung ina-assume na cost ng pagbili ng bagong stock. So it's not when nila kinuha, when nila binili, or when nila na-receive, kundi kung ano magkano na yung replacement. Imagine now, if we still stay with the price 2 weeks ago, wala silang pera pang bili ng bagong stock. So that's the practice. But if it goes down also, talo din sila, no? Pero kung umakyat, talo tayo. Samtang, ang mga kumpanya sang langis nga nagsugod na sa pagpatuman sang saka sa bili antes sang Martes, ang ginapangayuan sang patag sang ahensya. Sa Bacolod City, gingkakibot sa mga motorista ang gulpi lang ang pagsaka sang bili sa mga produkto petrolyo sa mga gas station sang Sabado nga adlaw. Sa Barangay Granada, may isa ka kumpanya nga yara na sa 86 pesos and 25 centavos ang litro sang diesel Sabado pa lang nga adlaw. May iban man nga nag-slightly increase, samtang ang iba naman nagulat anay nga ipatuman ini Martes nga adlaw. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.